operations gin patigayon subong diri sa Barangay 27? Yes, sali kita subong sa Barangay 27 sa patigayon sang clearing operations upon the request no sang mga residente man mismo diri sa Barangay 27 kaupod sa ilang mga barangay officials ari man di si Cap Freeman Madalag kag ang syudad no as promised kag committed man ni Mayor Greg naghatag kita sang nagakaigo naton nga assistance no para sang manpower equipment no ari diri nga aton nga city legal office ang aton nga city engineers office we have personnel from the DRRMO Petro kay tungod nga ging ayo kita nila nga ma-clear ang area kay para temporaryo sila nga makaamat-amat balik dire no klaro man na sa ilang nga may long term nga plano ang syudad with the development bala nga ginapanagyan ining area sa national government so pwede gid kita dire ka patigayon sang isa ka long term nga housing program para sa permanente abi nga pag-address sang ilang problema no tungod sa sunog nga natabo. Timeline attorney sa operation until when? Initially, we have set 2 days, no, today and tomorrow. Then ma-time out lang kita siguro sa Domingo and then most likely if kinanglan pa ma-resume kita by Monday naman next week. Basta ang goal is may na-identify na tong nga initial nga plano si Kapitan kung diin kita ma-establish dalan kung ano nga mga balay ang ma-sacrifice jutay abis ang ilang nga space para mapadako-dakuan ang aton nga footwalk sa sulod. Now, so amo nang initial nga plan. So until and unless nga matigayon ta na matapos ang total clearing, then mapadayon gid no sa aton nga schedule.